Action Radio Philippine Standard Time, 1:36. Tita Wilma sa This Is My Life. Kumusta mga pinalangga na ito nga mga tagpalamati? Mayong hapon sa inyo tanan. Welcome sa Biyernes nga edisyon sa This Is My Life, and thank God it's Friday. Updanay kita tubtub naman teknal stress. Ang aton una nga pagpangamusta sa inyo kung kumustang inyo pagpaniaga. Okay lang? Yes, okay gyud. Ano sudaan nyo da? Amon sudaan to tinulang ano na gani? Tinulang nga bangros nga may puso. Aas luman ni Action Jo Marisang batuan at isang kapgid na swak na swak gid para sa nagapungak naton nga ilong kag pag ubo-ubo ina resulta sang matugnaw kag mainit naton nga panahon. Gani relax lang kamo dira sa inyo mga liliswan sa mga radyo o po ng inyo kubus nga alagad si Tita Wilma na sa mga nagahuluhilay-hilay dira kang nagapulo-pahuway kang nagapiyong-piyong ang mata kamusta lang dira sa inyo hinay-hinay man no kag ara man sa aton mga kauturan nga nagaupod sa FB Live pagi man sa Facebook page sang Action Radio Bacolod dumdumon nyo lang may ara kita dira chat room no may chat room kita para sa inyo mga greetings kag sa inyo man karon mga panugdaon mga maayo man nga komento sa aton madulo nga mga impormasyon sa inyo sa karon iya nga hapon sa Biyernes, Disyembre 9, tuig 2022. Kadasig na sang aton sini mga inadlaw kag kun lantaw neton sa aton Christmas countdown. We only have 16 days more to go. It's Christmas Day. And 23 days. New Year na maabi-abi kita sang pagsulod sa year 2023. Pila ka mga informasyon man nga nakuha neton nga sa pagsulod sang tuig 2023. Uy, do ano katuod? Magasaka ang contribution sa SSS kag PhilHealth. Abaw, hibaluon tayo karon. Anyway, bantayan ninyo mga balita diri sa Action Radio Bacolod ara sa amon sininga Facebook page, Action Radio Bacolod. Magluwasin na siyempre ara mandira ang iban pagid nga mga public affairs program. Tanan nga mga matahom nga mga drama halin sa aga tubtub maghapon kung pwede naton ina malike kag ma-share mas maayo pagid para makalabot man sa iba naton nga mga kauturan sa aton iban nga mga kaabyanan nga ato sa mga malayo nga lugar nga hindi malabutan sa aton pagpangalagad sa adlaw-adlaw nga tanan. Pero hindi imposible tungod sang moderno nga teknolohiya sa karon, di ba la? Ara ang internet hindi malabot, siyempre malabutan gyud na. Kung ma-share lang nato nina, okay gyud. Kag ano ba lang aton igalingaw sa inyo, antes man, tandaan lang, inyo mga mensahe ara lang sa aton text hotline. Pwede ninyo dira mapadala sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874 kag sa mga naka-live liwat aton chat room dira. Okay sa magluwas sa matag kita dugay-dugay sa gamay nga dalagan sa aton panahon, pila man ka mga informasyon nga aton madulong sa inyo na tungod sa ano Tita We, magluwas sa dalagan sa aton panahon. Ay, ang cold moon nga ginatawag, ano nang cold moon? Kibot ko kaina, pero although nga makitaan siya naton liwat, pero ang aging tawag na cold moon. Ay, baluon ko na ipabalo ko na karon sa inyo bisan sa gamay lang informasyon nga aton madulong sa inyo. Kag magluwas pagid sina Tita Wilma kung malabutan naton sa mga coffee lovers naton nga ang pag-inom gali suno sa impormasyon sang kape before ikaw mag-breakfast. Antes ikaw magkaon, hindi makapaayo para sa imo. Abi baluon ta na bala, no? Although nga ina balita, pero makahatag interes sa iton mga coffee lovers. Kay nga akadamo gid sang mahilighon mag-inom sang kafe.
Kag siyempre man ang aton sulat nga pagbasahon sa sini nga hapon, medyo masubo man nga sulat na hanungod sa iya sini istorya sa bahin sang paghigugma. Nagapangayo sang aton sini personal nga opinion, aton advice, iupod man ni Tita Wilma ang inyo sini mga suggestion nga makapaayo para sa iya sa sini nga hapon. Sa nasiling na naton, arang aton text hotline, pwede ninyo dira mapadala. Kag sa mga naka-online, araman naton sa ni chatroom, ha? Okay na siya. Kag ang aton man tag sa ka-zodiac sign para man sa aton tag sa ka-horoscope, bantayan ina, dugay-dugay. Pero syempre, unahon anay naton ang dalagan sang aton sa ni panahon nga among maka-apekto sa karon silingan ni tawi global warming. Epekto na tawi sang global warming. Amo na siling nila kay kung gabi tama katugnaw pagkakaagahon may ara part nga mabatyagan naton ang kapaang may ara nga matugnaw gyud tugtong mga mag-alas 6 imya alas 7 sang aga. Pagkatapos maglakat ka naman sa trabaho kapaang sang kalibutan, right? Ang aton sini update from Pag-asa sa dalagan sang aton na panahon iya karon nga adlaw. Na-mentionar ni Tita Wilma kahapon ang low pressure area, di ba la? Ang low pressure area nga inaari na sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Ari na di sa sulod sang aton sini pungsod. May posibilidad magabaskog ini siya kag ma-develop into tropical cyclone, maging bagyo siya sa sininga weekend. Siyempre magabubo siya sa mabaskog nga mga pag-ulan sa pila ka bahin sa aton pungsod Pilipinas. So sa alas 11 nga weather bulletin kay Inas ang Pag-asa, nagapreparar sa throw kon extension sa shear line sa pila iya ka lugar nga sa diin dira nagmeet dira nagtabuay ang katugnaw kag ang kapaang nga amo inang nagresulta sa kasarangan kag may ara man panalagsa nga mabasko nga pagtupa sang ulan sa diin sa bahin sang Cagayan, yes, sa Isabela, Aurora, Quezon, Mimaropa, ara man sa Bicol Region, Visayas, Caraga, kag Davao Region sa masunod nga 24 hours. Tidiin na ning LPA sa karon, na ining low pressure area ara siya sa nasidlangan sa Hinatuan, Surigao del Sur, alas 10 kaina sang aga. Ara siya sa 415 kilometro, na kag sa nahambalan ni Tita Wilma, it may develop into a tropical depression within 24 to 48 hours. Kag kun, mangin bagyo na siya, kahapon hambal to ni Tita Wilma, at pagkatawagon siya kay Rosal S lang niya tawin DZ, no? Pagkatawagon siya kay Rosal. Ang resulta mangin mabaskog ini siya nga bagyo nga magahulag iya kag magaamatamat palapit sa Caraga kag Eastern Visayas. Sa sininga kahaponanon tubtob karon sa kagabihon, pati na sa bahin sa Northern Samar kag Bicol. Ang magpa Northern Samar kag mapabicol siya buwas na sa kaagahon. Kag sa Domingo, pati kay buwas sa Sabado mo pagka Domingo, sidlangan nga bahin sang Quezon kag Aurora. Dira siya, pero bantayan naton from time to time ang update iya sang dalagan sang aton panahon. Ilabi na ang hindi naton mapaktan nga pagtupa sang mabaskog nga ulan para makapreparar man ang aton mga kauturan nga ara iya puyo, naga-estar sa mga matag-as nga lugar dira sa mga kabukiran, sa mga kabungyuran, sa araman sa naidalom nga sa diin, ang tendency bala dira nga sa dalayon nga pagbubus ng ulan magahumok ang duta kang maglandslides, if not mga pagbaha-baha ang paghalong-halong sa gihapon nakadepende ina sa aton, hindi bala? Yes, kung lantawin naton diri sa aton sa Negros Occidental kip na aton diri Banwasang Bacolod, hindi naton manigar kung malingkay na sang aga magalumon gid ang aton kalangitan. May mga lapta-lapta nga mga pagpanalitik ag pag-ulan ina tungod sining low pressure area nga gina-experience sang bugos nga pungsod, na. So, aga pa, nagbutlak ang adlaw kay na mga 5:54 before 6 a.m. Pero temprano pa siya matunod karon
kag magahari naman amat-amat ang kadulom sa kalibutan. Alas 5:26 na. Sa iluhan ko ang ginatawag nga full moon. Kaya nakita ko kagin ay full moon. Full moon, also known as cold moon. Ay, ko paano. Pero ang cold moon nga ini, nakita dito sa Malta, no? Sa pungsod Malta. Gali, kay ining full moon nga ginatawag, para sa ila cold moon man kay hindi siya masanagid masyado kundi kung tulukon mo mabugnaw siya na ang full moon mas kilala man siya as cold moon kag nakita siya bala sa likod sa nakuha nila picture sa likod sa mga Christmas lights sa bayan sang Valletta dito sa Malta na pero sa tuod lang ining full moon nga ini nagatuhaw lamang tagsa ka mag-abot ang bulan sang Disyembre. Nga Disyembre, amo na yung tawag why is December's full moon called cold moon? Nga ako ng full moon, gitawag nga cold moon. Hindi kay ti ang kalangitan, balang ang atong sa ni mga clouds naman, klaro sa kalangitan, kung nakitaan ninyo na talupangdan ninyo sa nakaligan nga adlaw pag full moon niya, di tanaw na ito, pag Disyembre, isa mali ang full moon to mo, amo nagalingin na tawag nga cold moon. Makita siya, dito iya sa Cornwall sa England, no? Dito sa England, nga ara bala makita sa likod sa mga Christmas lights nga ginapang decorate sa mga dalanon. Kag ang iya reflection is mabugnaw siya kung tulukon sang aton mga mata. So, meaning makasaysayan siya. Damo na sang ginatawag sa iya. Kumbaga, damo na siya mimis na bila ang full moon. Ibang tawag nila na ano itong tawagan nila kay nalipat ko to. Ang iban ang full moon halin gina sa Native American, Colonial American or other traditional North American sources passed down to generations. Nabot silingon ang makita nato na sa kalangitan makapabugnaw man sang aton pamatyagan kag sang aton panulukan ay di daw kaayad-ayad lang pero nakitaan siya na diri sa aton visible siya sa Philippines sang Miyerkules, Disyembre 7, na galing gabi na alas 11:09 sang gabi na tikon makitaan mo siya do kanami na napabiling ka magtulok sa iya sa kalangitan sa kahawaan kay nagabugnaw man ang imo pamatyagan nan kaga sa iban nga bahin sa kalibutan masaksihan siya na makitaan siya tub iya sa December 17. Okay? Na at least no kay ang ato na balaan full moon, half moon, quarter moon, may ara gali cold moon. Another term para sa full moon during December. Okay? So dagdag naman sa aton ihibalo ina na kung may madugang kamuti nami man di ba la Tita Wilma? Okay, ginaiya. Alauna 50 Action Radio, Philippine Standard Time. May idugang si Tita We. Kadali gid lang. Ang idugang ko sa mga coffee lovers naton. Ari, sa mga palainom sang kafe. Sa mga utod naton nga mga palainom sang kape, abi ninyo nami lang ba na? Nami gid man kay ti sang ginhatag naton nga mga informasyon sa nagligad kung nagapulaw ikaw nami gid siya makabuli gid siya sang dako sa imo di ba la pero may ara nakuha kita nga informasyon nga makapalain gali sa ikaayong lawas sang tawo ang pagbugtaw mo ang gilayon mo bala nga pag-inom sang kape before ka mamahaw sa aga o kun pagmuklat gid sang imo mga hindi nanotisyahan ko na ituod sakto na sa mga kalalakinan pagbugtaw na maka-wash na sa ilaguya magwa ko anay mga piko ami kape man na sa balay nami gito yung sagwa mo no kay gapangita sila sang ginatawag native coffee no native coffee no sugar no cream di ba la
pero hindi gali makapaayo sa inyo ikaayong lawas. Nga pagbugtaw ninyo, wala pa kamo kinaan, wala pa kamo kapamahaw, mainom na dayon kamo sang kafe. Abi ninyo suno sa mga eksperto, suno sa mga eksperto, ang pag-inom sa gilayon sang kafe, pagkabugtaw mo, halin sa pagtulog, o kung antes ikaw magkaon, ilabi na gid kon ilabi na gid kung kulang ikaw sang husto nga tulog, sang kalawigon sang tulog, abi ninyo, may resulta ina siya, nagadulot siya sang dako nga epekto sa blood glucose or hormonal balance naton. Hambal diri gani ni Harry Smith nga among health expert nga nagtuon angot diri. Inya ang tagsa-tagsa, kinanglan itry ginaton nga mabalanse ang ikasarang sa pag-stimulate sa mga benepisyo sa mga caffeinated coffee sa aga. Nga may ara bala siya ikasarang man sa pag-control sa mataas nga blood glucose level or ang imo blood sugar level. Kay nga, it may be better to consume coffee after breakfast rather than before. Suno sa iya nga mas posible na mas manami nga mag-inom ikaw kafe tapos mukaon, tapos pamahaw na mas nami siya na suno sa iya. Kay man basi hambal ni Harry Smith, basi sa pagtuon ang batasan mo bala nga hindi ka makatulog dahil sa gabi, wala epekto sa glucose level sa mga tao nga nagainom sang kafe sa gabi. Pero ang pag-inom sang black coffee antes ka magpamahaw o kung pagbugtaw mo gid ay nagapataas gali siya sang imo nga blood glucose sang pila 50%. Ti ang blood glucose o kung ang kalamay sa imo dugo, sa imo dugo, sa aton dugo, ang blood glucose o kung nakalamay sa aton dugo, nagahatag inagali sa lawas na ton sang nagkalain-lain nga proteksyon batok sa balatian sa corazon kag diabetes. Tigmas sami, may 4 grams ang glucose ang tawo nga may 70 kilogram ang kabugaton. Tandaan nyo gina. So, nagataas ang aton sini blood sugar level sa aton dugo. Depende ina sa intake naton sa pagkaon, no? Diba? Depende sa ginakaon naton. Ilabi na kung mga matamis nga pagkaon o kung sugary foods ang imo sini mga ginakaon. So, sa aton mga diabetic nga mga kauturan, tuod, no? Talupang na ninyo. Hindi na to na manigar nga kamo, ikaw, sila, kita, nagainom sang kafe, pero kinanglan hibaluon na ton kung sano kag diin kita dapat mag-inom sang kafe. Kapin pang iban magpagbugta masiling nga away ko kinanan inom ko blo kafe ay kaluya sang lawas ko. Kinanglan hindi ko magpadala-dala sini kay kinanglan alert ako kami trabaho pa ako. Nga wala ka kinanan, hindi gali makapaayo sa imo. Gamay lang na nga informasyon, nga kung inyo ikonsiderar, ilabi na kung ikaw ang diabetic, dako ang mabulig sina sa imo. Not only on your blood sugar level, kundi para man sa imo hormonal balance. Tandaan lang natin ina mga anak. 1:55 Action Radio Philippine Standard Time. Relax ha, dali lang gid. Balik si Tita Wilma pagkatapos sini. Naglipa na ang mga papaya soaps. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million. Okay, sa mga naka-online natin lang ang mga kauturan. Yes, Sir Mileli Oligo, good afternoon. Thank you. Good. Thanks for the big heart, Sir Mileli. And thanks for the love you sent to Action Radio Bacolod. Mayong hapon, Wilma, Sir. Thank you, good, Ana. Gapamati sa Radyo Hacienda Pilar Ibi Magalona sa SNQ Fish Farm. Okay.
Kay Novi Magapan, maayong hapon, Tita We, monitor lang kami diya sa may barangay Pandanon DSB. Kagliyog lang tamyaw kay Ray Flores Barrioga. Wow, happy birthday! Salamat, Tita We. Ray Flores Barrioga, happy birthday to you. Helen Gamora Hava, good afternoon. Wow. Kagaraman si Sir Rufino Eragabino. Good PM, Action Wilma. Monitor lang ko. Thanks, good sir. Thanks for the 3 hearts you sent kay Tita Wilma. Nancy Balsimo, good afternoon, Mamwe. Tamyo ko sa akon pamilya, Balsimo family. Sa may barangay Santol. Salamat, gid. Okay, welcome, gid, ma'am. May hapon, Tita Wilma, ari na ko diyan, naka-tune in sa programa mo via 684 kag FB Live, halin sa syudad sang Kabangkalan. Thank you, gid sir. Ulan-ulan ng panahon, so halong ka man din, ha? Nila na si Bran or Sabran. Hi, Tawe. Good PM. Sorry, gid, ka hindi, gid ko magpaimbitar sa sudan nyo kay wala ko sinagakaon. Pero ako manghagad panyaga. Sudan ko utan nga lang ka may munggo kag siling mahaba anuman. Di ko mag-gets, no? Pero nami, no, utan nga lang ka nga may munggo namitan si Tita We. Basta wala lang gata. Kay kontra ginakay Tawe ang gata sa tutunlan ta, no? Ma'am Ano Sinoro, mayong hapon action, Tita Welms. I'm not feeling well. Oh, so that's ma'am. Just pray, ma'am, and kapit lang, no? Si Tita We, hindi man kay tungod sang aton dalagan sang panahon. Pero kakayanin natin yan. O, diba? Muna siya. Thanks for the big heart. Yes, mayong hapon, Tawe, monitor lang ko FB Live. Keep safe always. So, naka-FB Live si Ma'am Lani Rumiano from Hibuan, Capiz. Salamat gin, ma'am, na? Ay raman nila na si Bran. Permi ko gapamati sa programa sang action from sign on to sign off. Kay kulang ang adlaw namon kung wala ang aksyon. Number 1, ang Action Radio Bacolod. From Barangay Tagok, Purok Mangga, Kabangkalan City. Wow, salamat gid sa mga kabangkalanon dira mayong hapon. Jovi Monares, good afternoon, Tito We. Na, mayong hapon lang da. Mga siling ni Ma'am Ana, sa mga neighbors ko diri sa Villa Caridad, La Carlota, ara ko na nagapamati. Subong sa inyo dira, salamat gid. Okay. Hello to good afternoon. Bisan sa maulanon nga panahon, present kami diri gihapon sa Marceline Homes. Ari si Thelma Iguico, Lydia Bibing, Jennifer, Mercedes Lambert, kag Jane. Novi Agbayani Paco. Keep safe always to and God bless you and your family. Ma'am Virgil Pinda, thanks for the love and thanks for the prayer. Yes, Inday Homa Lumina, mayong hapon man sa imo, ha? Hasta lang daan, naibalik ka naman kamukha ni Tita We. Okay? Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan.
abogado. Tapos, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam niya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handle niya. Pero permi di siya, gaano sa Ang inyo? permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. balik hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Mo lang. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ka online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kung kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. masyadong magamit, no? Pero sang Standard Time. Padayon man si Tita Wilma. Oo. Pero dali lang mapasiplat ko anay sa itong text hotline. Buhinan ko lang sila kadali, ha? Ay, tawe. Good PM. Always kami Monitor Action Radio. Lucy Uduan sa Central Maaw. 4972. Madamo gid nga salamat. Good PM Action Wilma, ask lang ko saan ang deadline sang entry sang MBC Milyones kay wala ako makabati sang raffle kung saan ay every Friday na sa itong sini weekly draw sang MBC Milyones kada Biyernes alas 5 sang hapon deadline ina na, para sa weekly draw every Saturday. So kung may mga entry ikaw dira pwede mo mahingagaw tubtob alas 5 karon sa hapon. Kung hindi mo mahingagaw next week naman ina siya na. Mayong hapon tawi nga pamati lang kami di Amihan family sa Binalbagan. Salamat gid halin kay Mirna Amihan. 3148 madamo gid nga salamat. Sili. Good PM tawi. Pulos man, puro man kag bangros akon sudan, hindi gid magkaon salad, hindi magkaon kalamay, kag mamantikaon kay hindi kag gid pagsip unon tag-isa katason kalamunting Diyos Tatay Tony. Ay nga mga anak ka mo. Well, anyway, thank you kid Tatay Tony. Aha. Tita, nagpadala ko sulat sa imo sa FB account. Always gid ko gapamati sa imo. Marmar ni sang Murcia. God bless Tita Wilma. 2231. Makitaan kag mabasahan gid na ni Tito Wen. Okay, relax lang danay. Balikan ko lang na ang inyo naman karon dugay-dugay mga mensahe. Basahon tang sulat para iya karon nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Okay, ang aton sulat nga pagbasahon sa sining nga hapon ginpadala sa aton sa ni
personal account sa FB na kag ang aton sender nagapatawag sa ngalan Inday sang Bacolod. Ang mensahe ni Inday kay Tita Wilma nagasiling, Dear Tita Wilma, tawgaling ako kay Inday sang Bacolod. Gusto ko man mangayo advice sa imo na tungod sa akon problema. 63 years old na ako, Tita We. Kag wala ko gid ginaasahan nga magkitaay pa kami sang akon boyfriend sang gaedad pa lang ako 18 years old. Pareho na kami nga byudo kag byuda. Nagbalikay kami, Tita We, kag nagplano nga mag-upod, pero hambal sang migo ko hulat-hulat lang anay, kay amat-amato niya pasugid sa iya mga bata, kay idulogid nila ang ila iloy. Tita Wilma, may 3 siya kakabataan. 2 ang babae, kag 1 ang lalaki. Nasugiran na niya ang lalaki, pero nabudlayan siya sa 2 ka babae magsugid. 3 ka beses pa lang kami nagkita ay personal. Tita We, sa sugod, sang nagbalikay kami. Call lang kag text, kay sako siya sa iya business. Naka-call ako, Tita We, naka-call ako, Tita We, nga lain ang nakasabat. Tapos daw ginagaw ang phone, kagin off. Pag-call ko liwat, naghambal siya, nga mahulat lang ako sang iya tawag, kay kagamo ko no sang mga tao sa ilabalay. Nakabato na ko sang message halin sa iya, nga nagahambal siya nga, stop aspiring, kay lupog na ako. Before sini, Tita We, may idea na ako nga may sakit siya sa heart kag scoliosis. Kag naghambal ako sa iya, nga makadto ako sa ilabalay para maatipan ko siya. Pero hindi lang kuno kay madamo sang nagaatipan sa iya. Isa ka adlaw, ma-message na kuntay ni ako sa iya, pero nakita ko na lang sa FB niya nga gina-NGT siya kag kaniwang na. Tapos, ang nakita ko pagyan ang paglubong na sa iya. Tita Wilma, nagasinggitan ako nga nagatumbo. Hindi ko kabalo kung anong himuon ko. Kay nalubong na siya. Hindi ako makatulog sang maayo, Tita Wilma. Kag ako wala gana na magkaon. Tungod siya lang ang ara sa pensar ko. Ginakonsensya ako nga awala gid ko magpakigbato nga magkadto sa ilabalay sang nabalaan ko ang iya sitwasyon. Tita, dapat ko balabasulon ang kaugalingon ko nga wala gid ako magbisita sa iya? Ano abi, tita, kay may kwarta sila kag kilala nga pamilya? Ano pa may katahap ako? Ginahulat ko gid ang imo advice, Tita Wilma. Basi amo palang inang makapahagan-hagan sang akon ginabatsyag. Birthday niya, may dason nga si Mana. Gusto ko nga magduaw sa iya, pero nagakatahap ako, Tita We. Kay pihugid, ara ang iya pamilya. Makadto bala ako, ukon hindi na lang. Tita We, ginahulat ko gid ang imo advice, kag subong man sang iban nga nagapamati. Pasensya gid sa malawig ko nga sulat, madamo nga salamat sa inyo mga ma-advise sa akon. Inday sang Bacolod. Okay, sa itong letter sender kay Inday sang Bacolod, madamo gid nga salamat sa pagpadala mo sining problema mo sa This Is My Life. Ang matugda ni Tita Wilma upod man sang aton mga listeners sa ilang mga radyo kag sa aton FB Live pagkatapos sang pila ka mga importante nga mga commercials.
Phenylephrine, HCl, chlorphenamine maleate, paracetamol, Bioflu. Babangon Okay, sa mga naka-online dira, mayong hapon sa Pamilya Iscario sa Binalbagan, kag Pamilya Garcia sa Baliwagan, San Enrique. No, madamo nga salamat halina kay Ma'am Ana Sinoro, na? Ma'am Ana, thanks for the big heart, na? Jonilyn Juanites, misala kay Tita Wilma. Good PM po, Tita We. Pa-shout out po, Family Patricio and Juanites family. Okay, thank you, good. Hello, Atia Kim Iriman. Hello, Tita We. Good afternoon. How are you, my cute little lady? Na? Merry Christmas to you. Okay. Kay Ma'am Edo Ramos, good day, Madam. Thanks for sharing about coffee. Share ko gina sa anak ko nga coffee addict. Pareho ta, Ma'am, na? Ihambal ko man sa anak ko. Kay puwerti man pa imnon kafe. Which is not good, gali. Kinanglan mag-inom, may unod gid ang tiyan, na? Ma'am Aina, Barangay 1, Lagran, Hala, Carlota. O, sa mga, kasosko, kag, sa mga, kag mga utod ko, mayong hapon. Okay. Ray Flores Barrioga. Yes, mayong hapon ko na Action Wilma. Monitor lang kami sa programa mo. I'm sorry. Sorry, gid ha. Okay. Hello, Ma'am Marjorie Ward. Good evening to you. Good afternoon sa amon dari, Ma'am. Thank you again. Na? Kay Sir Armando Gabang, mayong hapon, Action Wilma, monitor kami sa programa mo. Salamat again. Kay Rizalde Alunan, good afternoon to you. Advance Merry Christmas to you. Well, thank you again. Madamo, gid nga salamat. Kag Ma'am Diding Alohamiento. Mayong hapon, baga ulan na to sa La Carlota, ay galang, huy na si Mama na lain, blamatsyag mo, ha? Relax ka na. Okay, balikan ko lang na karon natin mga greetings naman liwata, ha? Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kag labi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya
batok sa nagakalain-lain na masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. Si Tita Wilma. Dali lang, Tita We. Kaya kung gina siya lang tawon diri ho. Nan. Aha. Balikan ko anay ang aton sini letter sender karon iya nga hapon. Ang matugda ni Tita Wilma sa ginpadala ni Inday sang Bacolod. Una-una sa imo Inday sang Bacolod, may damo gid nga salamat kag maayong hapon kag medyo pangayo si tawe gamay nga dispensa nga wala ko dayon mahatagan pagtamod ang imo sinisulat kay tingin napasunod may nato no. Importante is nakalagas kita sa sitwasyon. Una sa tanan kung lang taon naton ang sitwasyon humalin sa puno hasta sa katapusan ang dalagan sang inyo istorya sa paghigugmaanay. Wala man kamo nakadayunay, ginpalayo kamo sang kapalaran, sa gihapon, nangita alagyan nga magtabuay ang inyo banas. Buot silingo nakasiling na kututani sang pagbasa ko nga, ay amo nang nasiling nga kon kamugidya. Wala kamo nagdayunay, sang huben pa kamo, nagkita ay kamo sa mga may edad na kamo, o kaling hindi na naton malikawan, nga may mga problema na nga magatuhaw in kasugin man nga hatagan sang kahigayunan ang balatyagon sang tagsa-tagsa. Tungod nga may ara na siya sa labton sang una, although nga balo na siya, may mga kabataan na siya kag kaapuhan. Ang inyo paghigugmaanay, ang inyo balatyagon ara pa. Pero kung lantawon ang inyo sitwasyon, mga may edad na kamo, mga seniors na, ti wala swerte, may plano patani kamo nga duha, no? Bisan bala sa katapusan nga mga ginutlo sang kabuhi ninyo diri sa kalibutan, gusto pa ninyo hatagan katumanan ang inyo paghigugmaanay. Hindi sa kun ano pa man nga bagay, kundi mapabatsyag lang ninyo nga sa gihapon ara ang paghigugma. Nga biskan nabiktima kamo sang lahog sang panahon, pero gintagaan kamo tsansa, pero wala gin nagprosper, wala gin nagmaninalagon tungod sang pila ka mga rason. Problema sa karon, masakit man ang sitwasyon inday sang Bacolod, bisan siguro kung since nga ginapamangkot mo si Tita Wilma, samtang nagabasa ako, ginabutang ko man ang kaugalingon ko sa sitwasyon mo.
masakit ba tiyagon nga gusto mo kadtuan ang imo ginapalangga, serbisyuhan at ipanon pero hindi mo mahimo tungod nga may pamilya siya. Not necessarily nga pamilya may asawa kay tibalo na siya, kundi ang kabataan niya kay ti ang gusto nga niya, no? Gusto man ninyo nga duha, sorry gida. Gusto ninyo tani nga duha nga mag-upod na. Ti gusto anay niya klaruhon ang tanan sa iya kabataan. Kay sa tuod lang inday sa Bacolod, importante gin mo, no? Importante ang relasyon sang pamilya. Ilabi na nga mga may edad na kamo, damo na iya mga rasones ang mga kabataan bisan sa inyo hindi ina kag wala ina sang kamaturan, no? Isa pati may ara-ara sila, nung may ara-ara tawi, may sarang sila sa kabuhi kag kilala ang ila sini pamilya kag syempre ikaw ginabaton mo man ang imo nga pagkatao nga simple ka lang nga tinuga. Gustuhon man niya, nawala mo din na mention niya ngalan, gustuhon man niya nga mag-updanay ka mo, wala siya mahimo. Kay nga, may masakit siya, balatianon siya, kag ginaatipan siya. Gusto mo, kadtuan siya, kag ikaw mangamot sa pag-atipan sa iya, pero hindi mo mahimo. Masakit ina ba tiyagon inday sang Bacolod? Kag kahibalo ako nga sangtion nga ina, naghilibion ikaw, na? Masakit no, bisan sino siguro sa aton nga natungdan sina. Husto ko lang maghibi. Husto ko lang maghibi. Karon ari na tagaan nagaan no kang nagagamo sa pensar mo, kag nagagamo ang balatyagon mo tungod nga wala mo ina napunan sa iya. Kag masiling ka nga daw hindi ikaw katulog kay nga wala ka nakaserbisyo sa iya. Dulaa ina sa imo balatyagon. Buligi ang kaugalingon mo nga makahalin ikaw sa amo sina nga sitwasyon. Kay kung iud-ud mo ang kaugalingon mo sa amo sina nga sitwasyon, madula ikaw. Madula in the sense nga hindi mo mabuligan ang kaugalingon mo nga makabangon sa imo sina sitwasyon. Wala ka sang dapat kahadlukan. Hindi ka pagsukton sang imo konsensya. Kay kung pensar kag palatyagon, pati ang lawas mo ang pamangkuton. Willing ikaw sa pagserbisyo sa iya. Willing ikaw nga sulungon dito ang lugar niya lamang nga maatipan mo siya. O galing kay siya mismo ang nagahambal tungod nakita niyang sitwasyon, no? Isa pa lang sa 3 niya kakabataan ang nakahibalo. Ti siguro, wala kita nakahibalo, basi nagistorya man sa mga utod niya, kag hindi sila magpasugot na batuna na lang ang tanan. Batunon mo ang tanan. Ipangamuyo mo ang kalinungan sang kalag niya sa piyak nga kinabuhi. Amo inang pinakamaayog yan. Istoryahon mo, magpangamuyo ka, kag yes, brought out mo tanan ang unod sang balatyagon mo. Paano ta na mapautwas? Gahilibion kabla na bisan picture lang na makita, or bisan wala siya, imagine nun mo lang nga maghilibion ikaw kang magpangayo sorry sa iya nga wala mo ina nahimo sa iya tungod sang mga problema man sa bahin niya. Na? Wala kaya sa labton. Hindi pagpagamuha ang kabuhi mo tungod sina. Inday, na hindi pagpagamuha. Magpangamuyo ikaw nga mahatagan siya sang kalinong sa iya nahamtangan sa karon. Nagwa na naman kay ti manug birthday niya siling mo next week. Nagaplano ikaw nga magbisita sa iya lulubngan. O galing kay natahap ikaw. Kay basi kung magtabuay ka mo dito sang iya pamilya. Nga kung lantawin naton wala sang malain dira. No? Kung masiling bala nga isog ikaw sa pag-atubang, ti ano kung ara sila kay ako ti mabisita man lang ako. Pero kung imo ihatagan konsiderasyon ang ginatawag nga likaw na lang sa kagamo, bisan birthday niya tuod, ina nga adlaw, kagusto mo siya bisitahan sa iyan hamtangan sa sina nga adlaw, pwede man balagi hapon inday sang Bacolod, nga mabisitahan mo siya day before sang iya birthday, or day after, o kung san nga gusto mo pamasyaran ang iya lulubngan. Sa tuod-tuod lang. Hindi na naton pagpagamuhon ang kabuhi mo,
Hindi ka na magpakalulong sa amo sina nga sitwasyon, hindi mo pag ipaulipon ang imo pagkatawo sa pagpangasubo kag pagpangalisod sa tao nga imo ginhigugma kagin halaran sang imo paghigugma sa malawig nga panahon. Wala na kita choice, wala ka na sang mahimo dira. Ginkuha na siya sang mahal nga Dios, gani wala ka na sang mahimo, kundi ang magpadayon sang imo kabuhi. Sa imo edad subong, buligi na lang niya kaugalingon mo nga, sorry to say this words wala kita nagagulang sa kalibutan mo. Gani, samtang may kusog pa ikaw, na may kusog ka pa, kag masarangan mo pa ang maghulag, kag makakadto sa imo mga pamilya, sa mga suod mo nga abyan, makadto sa mga lugar nga gusto mo pamasyaran, ay dira mo i-focus ang imo panahon. Magpaninguha ka nga i-enjoy ang nabilin nga kabuhi mo, samtang masarangan mo pa. Hindi ka magpaulipon sa masubo nga hitabo sa imo kabuhi. Kay once magpaulipon ka, amat-amat ka na nga maluya. Pila ng edad mo, 60 plus na, di ba? Kung 60 plus ka na, focus mong kaugalingon mo sa mga bagay nga makastress sa imo, nga makahatag sa imo problema, ay hoo, kaluluoy, kalang tuod, paamo ka na. Ti once gani magabot ang tion, nga makaluluoy ikaw, kag mangluya ikaw, di mabalati anon ka na na. Hindi ka nakatindog, husto ka na lang magpamusi-musi sang mata mo sa higad, pungko sa bangko, magpatulo sang imo luha. Then after all, anong matabo sa imo? Wala. Gusto mo na mag-enjoy, hindi mo na kaya, so amo nang mahambal lang gini titawe. Tindog ka. Buy ina-ina nga sitwasyon. Ipabalo na lang sa iya sa piyak nga kinabuhi ang imo paghigugma kag pagpalangga nga wala mahitagan sang katumanan sa iya. Kay nga, ginkuha na to siya sang Ginoo para hindi siya mag-suffer pa sobra, ginpapahuway na siya sang Ginoo, kay gindala sang Ginoo sa iya ginharian, para nga makapahuway man siya. Ina pala tandaan, nga kun siya, palangga mo, kag ginahigugma mo, nga wala mo maatipan, ay, palangga gid siya sang Ginoo. Kay nga ang kakulangan nga wala mo mahatag sa iyang Ginoo magapuno sina sa iya, nga maangkon niya ang kalipay nga wala sang katapusan. Inday sang bakolod, kung magtulong luha mo, patulua lang. Ang tanan kalain sang buot, ang tanan nga kasakit nga nabatsyagan mo, paligara. Importante subong, tulukang kaugalingon mo. Ano ang himuon ko sa kaugalingon ko? Paano ko mabuligan ang kaugalingon ko? Kag paano ko pa magamit ang nabilin ko nga kabuhi para sa akon kaugalingon? Hindi lang sa kaugalingon mo, sa pamilya mo, kag sa isig katawo mo, sa imo komunidad. Bala magamit mo pa ina nga mangin mapuslanon o kung hindi ina. Gani ang mahamali Tita Wilma sa katapusan, kung masarangan mo, saranga ang tanan. Kinahanglan, kung masarangan, sarangon gid ang tanan, kay amo inang pinaka-importante sa aton sa karon. Hindi lang niya preparahan naton ang pangkalibutanon naton kapag kinahanglan, preparahan naton ang palaabuton aton spiritual life. Alas 2:29 in Action Radio Philippine Standard Time. Yes, sa imo inday, kabay pa nga natandog ni Tito Wilma ang imo sini Balatyagon, pandarang imo pa ino-ino, imo imahinasyon. Nga kung magpabiling ka sa amo ng sitwasyon, ano ang mangin palaabuton mo? Maayo bala or hindi na? Go, and go lang. Pray, and pray para nga i-lift ka ni Lord, tuytuyan niya ikaw kung anong maayo, kag makapaayo mo nga himuon sa imo sinikabuhi. Amo na siya ang pinaka-importante naton. Hindi naton kapagkalipatan. Abi palang gaan ang kaugalingon mo subong. Kabay pa nga bisan paano nakabulig ako sa imo. Hindi man siling hindi malain nga hindi mo ipagpakigbatong gugma mo. Ano pang makuha mo kung magpakigbato kagamo na. So, ari kita sa parts ang aton kabuhi nga gusto naton matawhay kag malinong. Ang mga maayo lang ang dalo naton. Hindi naton pagtagaan ligwa, inang mga magamo, inang mga nega nga ginatawag,
mga negative vibes nga makapagguba sang aton maayo nga balatyagon kag pamensaron kag magadako pang aton problema. Di ba na? Amo na yang himuon ta ay nga mga anak ko. So, Inday, sang Bacolod, salamat gid. Sila abi mo Inday, nahangpan tagid ka, but dapat mag-move on ka na. Kung magmasakit ka, wala na sa mag-interest pa sa imo. Look to the bright side of life. Bata ka pa dako pang chance mo. Pray kay Lord, Tatay Tony. She's already 63 years old. Ha? Okay, but anyway, thank you, Titons. Ha? Tayta, salamat gid. Kay maka-inspire gina sa iya. Ay nga mga anak. Okay, nanglan gid greet ko da Papa Toy and Mama D. Kapamatigid sila sa imo kay dahapon. Tito Kirby, salamat gid. Okay? Nami dis ang imo program tamya ko si Tatay Naldo 74 ng iya edad. Aba nagapamati gid kuno si Tatay Naldo dera. Mayong hapon Tete Nayabdo 0057. May damo gid nga salamat. Okay, hali naman kay 2426 ay Inday sang Bacolod. Tindog ka na kag magpangamuyo hulag ka taga i-break imo ka o galingon para ikaw magmalipayon. Okay, let's 2:32 Action Radio Philippine Standard Time. Sa mga kautunan naton nga nagapamatik ang nagaupod sa aton sa siningitiun. Inyo man dira mga istorya problema nga luyag ninyo i-share diri sa This Is My Life pangayuan man sa aton sini opinion. Aton advice padala nyo lang sa This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Wilrose Building, Burgos Streets, Bacolod City. If not sa aton Facebook account, Wilma Antupina Sugaton. Hindi gani sa aton Facebook page, Action Wilma Sugaton. Alas 2:32 na Action Radio Philippine Standard Time. Relax, ang balik pas Tita Wilma. Para naman sa aton horoscope, pagkatapos na Dunkin, pasalubong ng bayan. This portion is Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan.
Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod. Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Sa latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalapta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapus malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang Alas 2:38 na. Monitor lang kami di sa Dulir District Hospital. Please greet happy 5th birthday kay Tuto Yuki. Tuto Yuki, happy birthday. Halin kay Indironi Traba kay daddy mo Janice. Sender pamatigid. Advice ni aksyon Tita Wilma. Agwigig ko sa pagpangamuyo. Yes, so mama na thank you, kid. Amuna ginagamit mamwe ang said panyawan liniment ma'am kanami gid bala ma'am Nancy Balsimo madamo gid nga salamat na hayong hapon titaw monitor man ko diri live sa Pontevedra tamyaw ko lang pamilya Hilado sa Castillana kag sa pamilya Trevilla si Papa Marlon Trevilla kag sa akon baby Adriana may Baldomar Tita Adela kag si May Baldomar gali na kag Tito Vani nga naga-monitor gid permi God bless Tito we yes salamat gid ara man si Jerry ni Pomoseno na dira sa ni Pomoseno family kag Veronia family salamat kid alas 2:39 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, happy birthday sa ating mga celebrators for today. Na happy birthday kay Ray Flores Barrioga. Dinay pa da to. No? Happy birthday sa imo. Kag syempre man, happy birthday kay Tuto Yuri. No? Kay Tuto Yuri ba? Kay sa iban paginaton nga mga kauturan nga nagasaulog sang ila kaadlawon karon nga adlaw. Happy birthday sa inyo. Para ya karon nga adlaw Tita Wilma. Biyernes bala subong tawe na. Biyernes Disyembre 9 tuig 2022. Te ano, ma-horoscope na kita. Yes, sa aton horoscope para karon nga adlaw. Sa ating horoscope karon nga adlaw, unahon naton ang mga Sagittarius, siyempre. Ang mga Sagittarius amo ini mga natawo Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Sagittarius ano sa horoscope po ato ba nga ang delay. Kung ano man ang nagkala-delay ato ba nga kung ano man ang nagka-delay dira with a smile para hindi magubang imo adlaw na. Kay nga mas ina nga mga kaganyat sang maayo nga mga oportunidad sang sa magpasingit kam sila
late, delay. Hanggang pas, wala ka na sa makuha. Na? Mas i-prefer mo pa nga mangin cool ka lang with a smile. Na? Kag kinanglan sa Sagittarius, halungan mo gid ang imo ikaayong lawas. Imo health ba? Pamo. Ha? Kung pwede palang disiplina gid nang imo kaugalingon, disiplina ha? Kag kung may time, magpahuway. Maswati nga mga numero sa mga Sagittarius 5, 8, 12, 21, 38, kag 45. Silver is your lucky color. Yes, mga Capricorn, Disyembre 22, to Binero, Justin 9, ay kanami sa mga Capricorn. Happy sila today na. Kagabi ninyo tanan, nga kinahanglan ninyo approve gid sa inyo boss, kung sa inyo patrabaho, kung sa sulod man sang balay, okay man sa tanan. Ang mga handom sa mga Capricornian, mahatagan gid katumanan. Mas swerte nga mga numero 4, 22, 36, 45, 53, kag 8. Your lucky color is almond brown. Kantuan neto ng zodiac sign nga Aquarius. Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero, Jasi 8. Ang mga Aquarian, o ikaw mismo Aquarius, na? Makabaton ikaw sa mapuslanon nga balita karon nga adlaw na tungod sa imo negosyo. Inakon may negosyo ikaw, na? Kag mangin malipayon man ang imo sini social life. So enjoy and be happy. Mas wati nga mga numero sa mga Aquarius, Jesse 6, Jesse 9, 24 kag 46. Yellow is your lucky color. Kantuan naman nato ng mga Pisces. Pisces, Pebrero, Jesse 9, tubtub Marso 20. Okay, ang mga Pisces ba, medyo mabulubudlayan ka sa pagpatag sang imo masakit nga nabatyagan karon nga adlaw Pisces. Kinanglan lang gid salig sa imo palangga sa kabuhi. Maswati nga mga numero si Ace 15, Justin 9, 24, 28, kag 45. Crimson Red is your lucky color. Dugangan natin sang Aries. Yes, Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Aha. Ang mga Aries, I know tito importante imo email messages nga mabaton karon nga adlaw. Kinanglan ma-replyan mo ina tanan para nga mapuslan mo ang mga dapat dira mapuslan. Ay dako kun mabulig sa imo sina Aries, gani go na. Maswati nga mga numero 2, 8, 13, 11, 17, kag 21. Your lucky color is neon green. Daligid lang, ha? Relax, anay. Dugangan ko mga zodiac sign para sa iton horoscope pagkatapos sang mga ini. GSM Blue Mojito, Engine Porero, GSM Blue Margarita. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Babatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isaglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri. Radio Philippine Standard Time ay abaw na kay Delilah Sancho mayong hapon lang. Pwede ko da ka message ang problem ko gapamatigi ko kada hapon sa imo program. Yes, madam, isend lang dira kay si Tito Wilma lang na ang makabasa. Hindi ba lang Ma'am Emilia Hipunia? Madamo gid nga salamat, ma'am. Go lang kita amo gid na iya. Inday Sharon Padilla, good afternoon. Oo, medyo kay nga na hindi gahingo-hingo gid man si Tawe and they shot, but anyway, thank you gid na thanks sa concern kag salamat gid ikaw man maghalong pa mo kay na bala na kay tingchimpo tas ubong kabalo naman kamo hindi ta na iya manigar ang dalagan sa aton panahon gani
keep going lang. Amo man lang ang importante. Laban lang. Alas 2:50 na. Marilo Varon, mayong hapon, monitor lang siya kuno sa San Pedro Binalbaga ng Betilao. Mayong hapon da. Tapuso na anay ni Tita Wilma nabili natin ng mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Di natatawi, ara na kita sa zodiac sign nga Taurus. Na? Ang mga Taurus, sa mga nitao, Abril 20, to Mayo 20, Taurian, so sa imo horoscope, hindi ka dapat ma-discourage, no? Kung hindi nila mabaton ang mga ideas mo. Okay lang na. Buot silingon, hindi pa na siya kung sa mga prutas, hindi pa na siya balaluto. Gani hulatang na talana nga panahon para sa imo. Be patient. Mas suwati mo nga numero Taurus, 12, 9, 18, 16, 40, kag 35. Bronze is your lucky color. Yes, Gemini. Ang mga Gemini naman, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Inspired ang mga Gemini sa karon sa social invention nga din mahalin sa inyo tupad balay or sa tupad man sa imo negosyo. Kung anong nabatsyagan mo karon nga adlaw Gemini, sunda kay magamatuod ina. Maswati naman nga mga numero 8, 15, 19, 24, 28, kag 42. Ice blue is your lucky color. Yes, Cancer. Ang mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Himuon mo, kinanglan tapuson mo ang imo project dira sa inyo balay kung may aragin man Cancer, kag isa mo ka friend from abroad, magabisita sa imo, paabutan lang. 18, 26, 34, 41, 5, kag 39. Ivory white is your lucky color. Yes, Leo. Ang mga Leo, Hulyo 23, Octubre, Agosto 22. Ang mga Leo, magkabaton award. Wow! Tungod nga, kadasig kag na-meet ninyong inyo kota about sales, di ba? So, ang imo sini pamilya, madayon ang inyo sini plano. Go lang, enjoy, pero halo. 7, 12, 18, 35, 23, kag 48. Mango orange is your lucky color. Yes, mga Virgo, naman ay gusto 23, tubtub Setyembre 23. Kamusang imo palangga, Virgo. Loved one ba? Mag-intindihan, nagigamo nga duha, na? Kagang imo kalingawan, amo ng negosyo mo. Ano negosyo mo, ha? Okay, 4, 18, 22, 36, 9, kag 42. Lavender is your lucky color. Okay, Libra. Ang mga Libra naman, amoy ni mga nataw, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23. Yes, Libra. Ang imo sini love story. Madayon. Abaw. Kon pareho kamo gihapon nga single. Mangin extra special ang adlaw nga ina para sa inyo nga duha. Hopefully, di ba? Kabay nga magmalipayon, Libra. 19, 27, 34, 46, 8, kag 22. Scarlet red is your lucky color. Yes, ang mga Scorpio, relax. Sir Mileli Oligo, aring imo nga horoscope for today. Ay mga Scorpio, mo ini mga nataw Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Ang imo mga creative project nga ina, makaganar ina sang dako, kag makabulig sa imo. Kag madamo pa ikaw sang mabuligan. Kadamo sang mga advantage ang imo social activity. Wow, galing mo. Maswati mo nga mga numero 22, 24, 6, 19, kag 43. Your lucky color is lilac violet. In punto, alas 2:55 ba, no? Relax gin. Nabatian nato na itong tag sa ka-zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Pero si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos ang mga ini. Champion Superpower with X10 Technology. Laging constipated? Bakit di mo subukan Okay, buson ta kamo danay sa online, ana. Janilo Sansino, Tita Wilma, musta kayo dyan? Okay lang, Sir Janelo, na?
Kay Joseph Rizaga, monitor lang kami diri sa Barangay Alice, Barangay San Jose. God bless. Salamat gid. Sir Joseph Rizaga, thank you gid. Na? Richard Malayang, mayong udto Tita Wilma, monitor lang kami diri sa may Barangay Hagimit, La Carlota City. Yes, Ka Patrick Saludares, mayong hapon Tita Wilms. Watching from Moises Padilla, Tamyaw lang ko, family Saludares sa Barangay Quintin Remo. Nabaw, palihog lang ko patamyaw Tita Wilma sa pamilya Lumugdang sang Hermelinda Homes na Barangay Mansilingan. Nagaupod sa imo kada hapon. Madamo gid nga salamat. Keep safe always and God bless. Advanced Merry Christmas, Tita We. Yes, likewise, Sir Alex Montesa. No, thank you, good sir. And be safe always. Kung ga problema gid Tita, wala. Wilma. Amali Sir Janelo, kung ga problema gid siya Tita Wilma, ako na lang kadton. Mga anak mo. Happy birthday kay Ray Flores Barrio, gahambal ni Sir Meleli Oligo. Tita Wilma, monitor lang kami linani hulag guys, ang purok guys sa ano Barangay Alihis. Yes, Ma'am Evelyn Sinaon. Rodney Ismaya, monitor lang sa Batsuya ni Boss Negro sa Siyandaan Tulanga. Salamat gid. Araman si Sir Eddie Lauso. Ara sila ni Nanay Isabel sa Victoria. Salamat gid na. Ray Flores damo ko nang salamat Tita We. God bless. Salamat gid ana. Okay, action wheel ma-monitor lang ko San Pedro Binalbagan. Okay, nabasa ko na kaina, ma'am. Salamat gid. Turmeric tawi akon 3 days lang ubusipon ayo dayon. Okay, salamat gid Okay, thank you gid. Balikan ta naman kamo Buwas.
Nini ka ba tawe turmeric akon 3 days or 2 days lang nga ubo kag sipon ayo na mayug yapon wa ba Saudi. Ma'am, thank you gid nini ka batas dira sa sa may central nga bahin sang kanlaon sa kanlaon sa Barangay Masulog. Well, anyway, thank you. Imponto le stress Action Radio Philippine Standard Time. Mapasensya gid si Tita Wilma pero kita magapaalam sa itong pagpangalagad karon nga adlaw Biyernes. Let's 9 sa bulan sang Disyembre 2022. Ang aton Bible verse of the day nga mabilin halin sa inyo from Matthew chapter 22 verse 37. Jesus replied, "Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind." I can't say goodbye. Was na naman sa standby na sa matahong nga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. I would die deep in the heart of me. Action Radio!